Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang makamimalantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Syudad sa Bacolod, isa sa mga sites ng Johnson & Johnson nga company kung sa diin mapatigayon sa testing para sa bakuna kontra COVID-19. Mga baligyaan sa palibot sa Bacolod Public Plaza nagtuluhaw na. Kapitolyo Provincial ginaplanuhan nga isaylo sa Talisay City. Bugos nga puwersa sang PNP sa Negros Occidental ipaidalom sa drug test. Kag saksihan ang pagpasiga sa mga dekorasyon kag Christmas lights sa Kapitolyo sa Negros Occidental. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Securities and Exchange Commission ang nagapaandam sa publiko batog sa pag-invest ng ilang kwarta sa mga grupo nga nagapakilala nga investment firm. Sunod sa Public Information Officer sa nga SEC Bacolod Extension Office nga si Clyde Linaha Padilla, may pila na ka mga nagreklamo sa ilang opisina nga wala na balik ang ila gin-invest nga kwarta sa nagpakilala sa ila SEC-registered nga mga kumbuyahan. Pathag sang SEC, wala nagakasayuran nga sarang na makabaton sang investment ang isa ka kumbuyahan kung may mapakita sila nga SEC registration, kundi kinahangan pa nila nga magkuha sang secondary registration. Gani iya ginapanugyan nga hindi anay mag-invest sang kwarta sa isa ka kumbuyahan, kundi dapat nga i-check ang background sini sa SEC. Sa mga grupo naman nga nagatanyag sang produkto pinaagi sa multi-level marketing, kinahanglan man anay nga i-check sa Department of Trade and Industry kung bala accredited ini nga magsulod sa kasubong nga negosyo. Sa email, sa landline namon, kag sa cellphone, sa mga hotlines namon, kadasig sa amon mag-reply, mamangkot sila kung anong status, mamangkot sila kung registered ini, kung allowed ini, kasabat kikang dayon. Sa number 9, sa Sagay City, isa patay 5 pilason matapos nga mabunggo ang isa ka salakyan nga ginadala sa isa ka dentista sa isa ka bus. Patay ang 77 anyos nga si Asunista Brion matapos mabunggo ang salakyan nga ginadala sang iya anak sa isa ka bus kahapon sa highway sa syudad sang Sagay. Sa investigasyon sang Sagay PNP, nagadalagan sa opposite direction ang bus kag ang salakyan nga ginadala sang dentista nga si Charlotte Makasaling. Giliyon na lang sunod sa PNP nga nag-agaw sang lane ang salakyan ni Makasaling kag nagrekta bunggo sa bus. Giliyon gindala si Makasaling kag ang iya nga iloy sa ospital upod sang ila pa isa ka kakaupod sa salakyan o galing patay na sa mag-abot sa ospital ang iloy sang driver. May 3 man ka mga pasahero ang bus nga nag-agom sa mga minor injuries. Sa number 8, Negros Occidental Police Provincial Office, ipaidalom sa drug test ang bugos nga puwersa. Ginpahayag sang PIO sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Abigail Donasco nga ila ipatigayon ang random drug test sa bugos nga kapulisan sa idalom sang Nokpo. Ini kasunod sang pagpositibo sa confirmatory test sang isa ka police corporal nga na-assign sa Nokpo. Sunod kay Donasco, magluwa sa pagpositibo sang isa ka police na dugangan man sang test kits ang Nokpo. Gani ang sa to 25% lang nga target nila, karon himuuna nga 100% sang bugos nga kapulisan. Ongoing na ini sa karon suno kay Donasco kag natapos naman ipaidalom sa drug test ang una na nga 25% sang Nokpo personnel. Samtang iya man ginpahayag nga may 15 dias pa ang nagpositibo nga pulis para i-challenge ang nangin resulta sang drug test kag kung hindi niya ini mahimo, maximum penalty amo ang ipapanaog sa iya suno kay Donasco kag ini amo ang dismissal. Sa number 7, kaso nga gipasaka batok sa kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia kag 7 ka iban pa ang gidismiss ang office ng Ombudsman.
Base sa joint resolution sa ombudsman, wala ini sa may nakita nga nagakaigo nga ebidensya nga may yara sang probable cause sa gipasaka nga kaso kriminal kag administratibo batok sa alkalde kag 7 ka mga opisyales kag department head sa Bacolod sang 2009. Ang reklamo ang gipasaka nanday Sara Esguerra kag Othello Ramos. Ilang ginaligar nga ginsupak sa administrasyon ni Lunardia ang government procurement law sang ilagin pahanugutan ang pagbakal sa mga kinahanglanon sa syudad pinagi sa reimbursement basis kag indi sandig sa kasuguan. Pero bangod sa kakulang sa ebidensya sa bahin sang tagreklamo, gidismiss ang ombudsman ang kaso. Ginakabig ni Lunardia nga isa ka political harassment ang pagpasaka sang amo nga kaso batok sa ila. Sa number 6, ginalantaw sa karon ng pagsaylo sang seat of government sa Negros Occidental gikan sa Bacolod City sa Talisay City. Ini suno kay Provincial Consultant on Economic Affairs Alfredo Benitez. Suno kay Benitez, ini ang ginaplano sa karon kag yara ini sa nahauna pa nga bahin sa mga pagtalakay. Mabudlay suno kay Benitez nga yara ang seat of the provincial government sa lugar nga wala man ini sang jurisdiction. Highly urbanized city ang Bacolod kung sa diin napahamtang ang Kapitolyo Probinsyal. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mayara sang 25-hectare lot ang probinsya sa Talisay City. Kag isa sa ilang nga ginalantaw, amo nga ini ang mangin isa ka bag-o nga growth center. Kung dito na ibutang ang Negros Occidental Government Center nga sarang man mabutangan sang regional offices. Dugang pa sang gobernador ang lugar kung diin una nga ginaplano ibutang ang bag-o nga building sang probinsya sa Dalan Aguinaldo ang magutok na nga bisan gani ang parking area wala na sang lugar. Ang budget nga gintalana sa amo nga building nga malapit sa 1 bilyon ka pesos amo na ang pagagamiton kung matigayon ang plano. Suno naman kay Benitez, mas makabarato ang provincial government kung magpatindog sang bag-o nga building para sa mga talatapan sini sang sa maggasto para sa demolition. Sa number 5, Magic Land sa Silay City ang balik operasyon na sa Biyernes nga adlaw matapos nga magnegatibo sa COVID-19 ang iba nila nga mga staff. Nagwa ng swab test results ang staff nga close contacts ang isa man ka empleyado nga nagpositibo sa COVID-19 damlag pa. Tanan sila nga ginswab ang nagnegatibo sa virus. Gani sa Biyernes, Disyembre 18, balik na ang operation sang Magic Land kag mangin adlaw-adlaw na ini tubtob January 3. Nagapasalig ang tagdumalahan sang theme park nga nagpatigayon na sila sang disinfection kag ang tanan nga health safety protocols ang ila nga ginasunod. Sa number 4, 7 ka mga new recoveries kag 4 ka mga bagong nga kaso sa COVID-19 ang na-record sa Negros Oriental. May dugang naman nga 4 ka bagong nga kaso sa COVID-19 ang Negros Oriental kahapon. Kabahin sa bagong nga kasong isa ka kabuli gikan Bacolod nga nagpauli sa Mabinay kag nagpositibo sa COVID-19. May duha man ka bagong nga kaso gikan sa Amlan kag isa sa Bais City. May 7 naman ka new recoveries ang probinsya. 758 na sa karon ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental kag 92 sa diri ang active cases. Sa number 3, mga vendors sa kamat-abat na sa karon nga nagtuluhaw sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Ini matapos nga nagpasar na sang resolusyon ang Sanggunian Panlungsod nga nagapahanugot sa mga vendors sa pagbaligya sa palibot sa Bacolod Public Plaza para sa sininga bulan sang Paskwa. Ang Christmas Bazaar ang ipahamtang sa Maydalan Rizal kag Gatuslao, samtang ang mga baligyaan naman sa prutas ang ipahamtang sa dalan sang San Juan kag Gonzaga. Nalakip man sa resolusyon ang paghinyo sa City Legal Office, Bacolod City Police Office, City Engineers Office kag Bacolod Traffic Authority Office sa pagmonitor sa mga vendors kag mga bumalakal nga dapat masunod ang minimum health protocols kag iban pa nga mga rekomendasyon sa Bacolod Emergency Operations Center. Sunod sa Executive Assistant to the Mayor nga si Ernesto Pineda, mahimo nga makasugod baligya ang mga vendors sa public plaza sa tion nga nakakuha na sila sa nagakaigo nga mga permits sa syudad. Sa number 2, bisan pa nga may pandemic, naging maayo ang kahimtangan sang sugar industry.
Suno kay Attorney Dino Yulo, board member ng Sugar Regulatory Administration, yara sa 1,500 pesos per LKG ang presyo sa karon nga maayo para sa mga producers kag nagakaigo naman para sa mga konsumidor. Suno kay Yulo, kung sa tonelada sang tubo nga gingaling ang pagaistoryahan, mas mataas karon sa 50% kung ipaanggid sa nagligad nga tuig. Kung ang puresa naman ang pagaistoryahan, mas manubo ang karon nga tuig. Pero ini ang ginalauman nga magmaayo pa. Suno kay Yulo, kung tani ang maayo nga presyo ang mangintayuyon, labi na karon nga Paskwa nga ginapaabot ang mataas nga demand. Sa tunga sang ginaatubang nga pandemya, suno kay Yulo, tigayo naka-deliver ang agriculture. Ginapasalamatan ni Yulo ang probinsya sang Antique kag Negros Occidental nga gintugutan ng seasonal workers o kun mga sakada para sa galing. May mga nagpositibo man sa ila sa COVID-19 pero jutay lang kag asymptomatic. We hope that, as I said, the balance will continue. Also that, particularly as we enter the Christmas season, which is traditionally heavy on the demand side, as well as magpakadto na kita sa summer months. We hope that all of these things will fall into place para maski ara kita sa COVID scenario or sa situation, at least agriculture has delivered for our country. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang syudad sa Bacolod ang isa sa 5 ka mga lugar sa bugos nga Pilipinas nga napilian sang multinational company nga Johnson & Johnson nga magpatigayon sang testing para sa ila sini nga bakuna kontra COVID-19. 30,000 ka mga participants ang tuyo nga matestingan sang bakuna sa bugos nga kalibutan. Yaring report. Sa 110 ka mga locations ang testing sa multinational corporation nga Johnson & Johnson para sa ilang COVID-19 vaccine, 5 sa sini nga mga testing sites ang yara sa Pilipinas. 3 sa Metro Manila, kag 2 sa Visayas, sa Iloilo City, kag sa Bacolod City. Sa statement nga ginpadala sa Digicast Negros X Communications and Public Affairs Lead for J&J Philippines Incorporated nga si Ana Ongpin, ang pagpili sa mga sites ang ginhimo paagi sa pag-collaborate sa gobyerno kag sa local health authorities. Ang desisyon ginhimo man depende sa sitwasyon sa mga nag-angkon sa balatian sa lugar, populasyon kag mga requirements sa tagsa man ka lugar. Aprobado man ini sang IQVIA, isa ka American multinational company nga nagaserbi sa patag sang health information technology kag clinical research. Sa Riverside Medical Center himuon ang testing, pero sa kung pila ka mga participant ang kuwaon sa Bacolod, hindi pa ini sa karon mapalayag. Pero ang mga qualified sa testing dapat 18 anyos pasaka, yara sa maayong ikayong lawas, kag magabaton man sila sang volunteers. Dugang pa ni Ongpin, kung mangin maayo ang resulta sang testing nga pagahimuon sa Bacolod kag mangin aprobado na ang bakuna, padayon sila nga magatrabaho kaupod ang local kag international health authorities, government organizations, regulators kag mga non-government organization para masiguro nga matagaan sang access ang mga pumuluyo sa sini nga bakuna. Nagapadayon pa sa karon ang preparasyon para sa sini nga testing. Ang bakuna ang gin-develop sang Janssen Pharmaceutical Companies sang Johnson & Johnson. Sa good vibes na puno sang duag sang Paskwa ang Kapitolyo Probinsyal. Aton saksihan ang Paskwa sa Kapitolyo ceremonial switch on sa sininga report. Sa isa ka programa ang ginsakdag kagabi sa mga opisyalan sa gobyerno probinsyal sa Kapitolyo, nasaksihan man sa mga negrense ang ceremonial switch on virtually sang Paskwa sa Kapitolyo. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kagang sangguniang panalawigan sang Negros Occidental sa pagpamuno ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagpamuno sang programa. Suno kay Lacson, ang switch-on ceremony nagapahanumdum sa tagsa-tagsa sang kapawa sang manluluwas sa mga panahon nga mabulay ang mga pagpatod. Let us also rekindle and renew our promise to our fellow Negrenses that we are going to continuously work for their best interests. For the coming of Jesus should further evoke in us the spirit of sharing, love, service, community, and unity. 3, 2, 1! Happy Holidays, Negros Occidental!
May pandemya man, nasalida kag nasaksihan sa mga Negrense ang katahom sang duag sang Kapitolyo, kasubong man sang Lagun. Lain man ang pagsaulog kag pagdumdum sang Paskwa karon, pero suno sa gobernador, wala ini nagkambyo sa matuod nga kahulugan sang selebrasyon. Barb, ako yung nagbisita na ako kagabi. After sa program, nagkadto ko tungod wala na wala mayo tao. Nag-check ko, nakuha ako photos. Katahom gid man, kanami gid man sang Kapitolyo subong. Kag mihang ila, di ba, virtually nasaksihan naman sa mga Negrense correct. ang ceremonial switch on. Tahom tong shot nga kita mo to sa baba. Makita mo gid bala ang pag-change sang color from dark to the Christmas colors. Kag ma-feel mo liwat sa gihapon ang matudtuon yung meaning sang Pasko. Kag ang nami ito, Barb, pagkadto ko kagapon, kitungod may guards siya sa Capitol Lagun, madisiplina ang tao nga hindi magdinaguso. Katalap-tapog-tapog-ta, kag wala na ka dinaguso nga amo nang nakakulbaan tama lang mo may mga amuning mga bagay nga basit dagsaon nga tawo. Ato kagabi nakita ko nga ang mga guards nagalibot to see to it nga mga tao hindi taluparay nagagamit. Ang number one gid hindi ka kasulod wala ka face shield. Okay. Stricto sila sa patuman, that's nice. Amo ganing nami kay ga-enjoy ka at the same time hindi ka wala ka ginakulbaan, hindi ka praning sa palibot Face mo. mask and face shield. Both Duwagid. shield. Okay. Wala ka face mask lang hindi pwede dapat may shield gid. Okay. Tapos, ang mga kabataan, Ming, no? I think kinabantayan may lang, may certain age lang. Pag below 15. Actually kagabi dula to bata, Barb yung nakita. Kay gabi. Pero sa jogging, ang namin ko mayroon na silang regulation man. Pero at least, muna na, nang we get to enjoy at the same time, nasunod tagyapon ang safety protocols ta. Kag, amoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Before we forget, 10 days na lang. 10 days. 10 days na lang, Barb. Pasko na. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.